Mga Halloween-inspired nga pagkaon patok sa Bacolod City. Mga kapuso aton tilawan ang mummified dead sandwich, braid mac kag Frankenstein burger. Yaring balita nga aton gintutukan. Mga spectacular nga mga pagkaon ang patok karon sa mga millennial sa pagsaulog sang Tigkalalag 2020. Ini ang ginakalagkagan sa mga netizen. Bukod ang mga Halloween-inspired nga potahe, hindi lang oh so scary, oh so yummy pa. Kangay sini nga Frankenstein-inspired burger nga nagadugo-dugo sa katahumang itsura. Manamit pa ang timplada. Aring braid mac nga may nakatuslok pa nga injection. Kag daw sa wala untat ang pagtulo sang sauce. May mga monster burger man ang itsura, ginilog sa mga kahaladlukan nga pelikula. Pero ang paborito sang tanan, ang ini nga mummified dead arm sandwich. Itsura, kaangay sang sikat nga mami sang pungsod Egypt. Kahaladlukan, pero panigurado, ang sabor hindi mo gid malimtan. Kulbaan lang tulokon pero kung kaunon mo namit ya. Namit gid. Ang ining mathematic food for the souls, ang ginpatilaw namon sa mga Bacolod nun nga mahilig magkaon. Ang ila rating, abaw, 5-star. Pang ginimo nila pang Halloween gid lang style out. Para daw kaladlokan, pero nami gini siya. At first, na-weirduhan ko, pero ang sabor mas namit, kag the best ang panlasa. Kay may twist naman saya. Do ka extraordinary bala pang Hollywood nga nga touch naman niya sa pagkaon, no? Unlike though mahilig kita sa mga suman, mahilig kita sa mga muna, pero iniyalain naman niya nga twist naman niya daw hara ka lang sa ibang nga lugar manggagaon ka sa mga pagkaon pang Hollywood niya. Para sa akon ha. Ang ini nga mga pagkaon, limited edition, gani hingagaw, antes pa man maubusan. Makahaladlok man sa mga mata, apang piho, mabusog ka. Ubod Kirinod Castillo, Adrian Priatos, 1 Western Visayas.